Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Hello? Tita Elsa? Sheena? Tita? Nga nagahibi ka? Si Tito Mabilio. Patay na siya. Ano? Patay na si Tito? Nga! Anong nakabuta? Nga magdahinali sa giya kamatayon? Hindi ko mahambal sa imo sa telepono. Kung mahimo, magpauli ka na lang dayon. Tugod hindi ako makahibalo sa buhaton ko. Sige tita. Papaalam lang ako sa abon manager. Nagpagkatapos, mapuli ako dayon dira. Tubtub sabong. Daw hindi ako makapati nga wala na si Tito Ver. Siya lang nagatindog bilang amay ko. Sugod sa mapatay ang akon mga ginikanan sa isa ka aksidente. Ginkabig nila ako ni Tita Elsa. Nga kaugalingon nila nga anak. Ginpa-eskwela nila ako sa syudad. Tubtub nga makatapos ako. Kag nakaangkon sang maayo nga trabaho. Kag agud makatipon ako. Talagsa lang ako nagapauli sa amon probinsya. Sa baylo nga gamiton ko ang akon kwarta sa pamasahe. Ginapadala ko na lang sa ila ni tita. Para bisan paano,
Makabulig ako bisan jutay lang. Tungod hindi gid man ako ang akong sweldo eh. Subong pa lang, ginapananaw ko na ang pagpangalisod ni Tita Elsa. Nakahibalo ako kung ano niya kapalangga si Tito Virgilio. Sheena! Oh, Sheena! Tita! Wala na si tito mo. Ginbayaan na niya kita. Gusto ko siya nga makita, Tita. Karika, mapalapit kita sa iya nga lungon. Ara. Tito! Kanugod! Kalipod lang sang tiyon nga nakaupod ko ikaw. Sa diin, ako naman ang nagasakdag sa inyo ni Tita. Kag hindi ko gid malimtan ang kaayo mo sa akon, Tito. Ginpalangga mo ako. Kasubok sa imo tunay nga anak. Kung mapabalik ko lang kung tani ang panahon. Kung mapabalik ko lang kung tani. Wala ka pa ba lagi na tuyo, Siena? Ako naman, anay, ang mabantay kay tito mo. Magpahuway ka na. Nakahibalo ako nga kapoy ka. Tungod kalayo sa ginbiyahe mo. Okay lang ako, Tita. Dire lang anay ako Sige. Ikaw ang bahala. Pero kung ginatuyo ka na, mahimo ka na nga makapahuway. Bisan subong lang. Makaupod ko si Tito. Kag bisan sa amo lang sini nga paagi. Maalagaran ko siya, Tita. Nakahibalo ka balasang balita sa piyak nga barangay, Mare? Ano, Mare? Atong balita bahin sa aswang nga nagapamangga sa dalan? Oo, amo ina. Ay, about Diyos ko. Nagapalanindugid ang balahibo ko Tagsa nga madumduman ko ina, Mare. Ay, Mare, hindi ka magpati sa balita nga ina. Ha? Nga aman, Mare, how? Gusto lang nila mahambalan kag manginbantog ang ila lugar para nga makwartahan. Para nga makwartahan nila ang hindi matuod nga balita. Kung sa bagay. Pero, Mare, doa mo man sina ang panulo ko Kaysa diin abi makakita sang isa ka tinuga nga nagakaon sang patay man. To sa badigwa ako samtang nga ginapaminsar ko pa lang. Napatian kong paghambalanay sa duha ka babayi kay ina. Lain na gid subong nga henerasyon. Wala na nila ginapatihan ang amo sina nga sahi sang sugilanon. Kag bisan gani ako, wala man nagapati sina. Isa ina kakabuangan. Ay, mabiyaan na ako diri. Makadto anay ako sa banyo. Makita ko diri sa espeho sa sulod sang banyo ang akon kaugalingon.
Nagapalangarok pang akon mga mata. Tungod daw halos hindi ko na mapungga ng paghibi. Ay, ginasakitan gid ako sa pagpanumdum sa hinali nga kamatayon ni Tito Ver. Kag si Tita Elsa, subong pa lang, hindi na ako mapahamtang magpanumdum kung paano na siya karon nga wala na si Tito Ver. Mapasugot ayhan siya nga mag-upod sa akon dito sa syudad. Ay, magwa na ako diri sa banyo. Mabalik na ako sa haya ni Tito. Hala? Ano ang natabo? Kaina lang. Doon nagasugilanon pa man ang mga tao diri sa gwa. Samtang ato ako sa banyo. Kadali man sa akon dito Apang amo na sining naabtan ko. Nagakatulog ang tanan nga mga tao. Kahamuog isang ila pagtulog ho. Hindi. Do hinali lang nga nagkuba-kuba ang dugan ko, haw. Tingkol ba ako sang hinali? Ani ka bala? Magwa ako diri sa balay. Ari na ako sa gwa sang balay. Oh, Diyos ko! May nakita akong lalaki sa unhan. Kagkalagbas ang iya mga tudlo. Hindi. May ginapasan siya nga bangkay. Kagpamilya rin na sa ako na. Si Tito Ver! Siya ina! Tito! Tito! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Nagbalikid sa ako ng lalaki. Kahit sa baho nga nagadapyahalin sa iya, namasuka ako. Asa na siya? Nagpalayo siya dalang bangkay ni Tito Ver. Hindi! Lagso ko sila! Tito! Ano ini? Gusto ko siya nga lagson. Apang duwala gani sa kusog ang akon mga tiil. Hindi! Kinahanglan nga mabawi ko ang bangkay ni Tito Virgilio. Kinahanglan gid. Sundon ko siya! Nagkalambot ako diri sa kakahuyan sang lagas sa among nga tinuga. May... Ano ini? Kalinong man sang palibot. Kagang sulok ko lang mabatian. Amo lang ang hunis sang dahon kun huypon sang hangin. Kagang mga sanga nga nagakalabali. Kun malapakan ko. Ara, napanimahuan ko naman ang makasuluka nga baho. Kuna mo, ari ako sa gusto nga direksyon. Hindi. Inali lang ako nagkapatsyag sa kahadlok. Isahanon lang ako sa duog nga ini. Kagbasi ko'y mapahamak ako.
Oh, Diyos ko! Maligi man ako ay! Hindi ako pagpabayi. Nakahibalo ako nga kabuhay ko ang nataya dire. Apag hindi ako mahimo nga mag-isol, hindi na ako magkusik sa tiyon. Madalagan ako. Agud maabtan ko pa nga mga tinuga. Kinahanglan nga mabawi ko ang bangkay ni Tito Virgilio. Kinahanglan, kid! Malapit na lang ako sa iya. Malambot ko na siya. Ari na ako. Karon, agawan ko si Tito Ver sa iya. Oh! Hindi! Ay! Oh! Hindi! Kay karos di ako sa butkon. Kasakit! Natilas gid ako. Tagod sa katalom kag kalagbas ang iya mga kuko. Apang bahala na. Kinahanglan nga bawion ko si Tito sa iya. Ibalik siya sa amon! Ihatag sa ako ng bangkay ni Tito Bear! Abi siya! Aragay! Hindi! Kikaros naman niya ako sa guya! Kapde! Awag hindi ko awag buyaan na tiili, Tito Bear! Buyutan ka ini! Ay! Hindi! Kitik na niya ako! Mamamahulog ako sa pagpang! Siena! Oh, Diyos ko! Salamat ka nakabugtaw ka na! Si Tito... Kamusta nagpamatyag mo? Oh, maayo lang kami nakakita kaina sa imo sang kaagahon. Dito sa idalom sang pangpang. Dito sa may kakahuyan. Kagagapasalamat ako. Manabaw lang ang mga pilas mo. Nakadumdum na ako. Nakadumdum akong bahin sa mga tinuga. Ano ba lang ginbuhat mo dito? Oh, Diyos ko. Ginpakulbaan mo gin ako, Sheena. Tita, si Tito Ver. Si Tito Ver. Kidkuha siya sa isa katinuga. Nga hindi ko mapaatag ang dagway. Ano? Ano ba lang ginapanghabal mo? Ato sa sunod si Tito mo. Nakita ko, tita. Nakita ko, Gid. Sheena, magpamati ka sa akon. Ginhilanat ka kagabi. Kani, nakita ka sa mga kasilingan sa sunod sa kakahuyan. Kag maayo na lang kay hindi madalom ang pangpang nga nahulugan mo. Nadulaan ka sa pagalibutan. Kay hindi bala nagsiling na gid ako sa imo nga magpahuway ka na. Anika, mabangon ako. May nga nagbangon ka. Maayo na ba lang pamatyag mo? Magwa ako dire. Ay! Anong buhaton mo? Sadiin ka makanto! Pamatudan ko sa inyo, tita. Nga hindi si Tito Ver ang aras sa sulod sang lungon nga ina. Oh, Diyos ko! Sheena? Ari na ako sa tubang sang lungon ni Tito Ver. Ang mga tao sa palibot ko, nagahuring-huring sila. Natingala sila sa akon. Anika, magpamati ka ba sa akon? Hindi si Tito Virgilio ang aras sa sulod sang lungon nga ini. Hindi siya ini. Oh, Diyos ko! Sheena! Pamatudan ko ina sa inyo, tita. Apang maatag na makita mo. Ara si Tito mo sa sulod sa lungon. Hindi! Hindi siya ang aras sa sulod sang lungon nga ini, tita. Tungod ginkuha siya sa tinuga nga hindi mapaatag ang dagway. May malagba siya nga kuko. Kagkalais ang iya kamot. Oh, Diyos ko! Sheena! Hindi si Tito Bear. Hindi! Gusto na! Hindi! Gusto na! Utatinay na Sheena, palihog! Nga ba lang hindi ka ba magpati sa akon? Sheena! Respetuha ang tiyo mo! Ay, base sa sobra na nga kasubo sa kamatayo sa tiyo niya.
Dati nasubong na sina. Mabuang na siya kung makabo na siya. Mabuang na sa dalayo. Hindi! Hindi! Palihog! Pamatiin ninyo ako! Sheena! Magpamati ka mo sa akon! Sheena! Magpahuway ka na sa kwarto mo. Magbalik ka na dito. Magtulog ka. Kulang ka lang sa pahuway. Hindi ako, tita! Hindi ako! Oh, Diyos ko. Buligin ninyo ako. Dalo natin siya pabalik sa kwarto niya. Hindi! Hindi! Ay! Dali ka. Ay! Buyin ninyo ako! Buyin ninyo ako! Pa! Nagkusog sa yawo. Nakabuhi siya. Karon! Pakulpon kong lungon ngayon ni tita! Sheena! Ay! Oh, Diyos ko! Sheena! Ano ang gibuhat mo? Hulangin ang lungo. Oh, Diyos ko! Tulukan na nga ang bangkay. Amat-amat nga nagabaylo. Oh, Diyos ko! Ang lawas ni Virgilio! Nanginsaha sa saging! Gintigay luha ng bangkay ni Virgilio. Karon! Nagapati na kababala sa akon? Hindi si Tito Virgilio ang aras sa sulod sa lungon! Hindi, China! Oh, Diyos ko! Ano na tabo ini? Diin ang bangkay sa bana ko! Anong misteryo ang natabo na ini? Ano? Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Magamiang natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!